Kag si Jesus nagsiling, gani magpamati kamo kung may dulunggan kamo. Dayon ang maging tutunan nagpalapit kay Jesus kag nagpamangkot sa iya. Nga nagahambal ka sa mga tao paagi sa mga palaanggiran. Si Jesus nagsabat, ang paghibalo sa mga tinago sa ginharian sang langit, ginhatag sa inyo Si kag Jesus hindi sa ila. Kayang tawo nga may iya pagahatagan pagid, agud magsulubra ang iya. Pero ang wala iya, bisan ang jutay nga yara sa iya pagakuhaon pa. Nagambal ako sa ila paagi sa mga palaanggiran, tungod kay nagatulok sila pero hindi makakita, kag nagapamati sila pero hindi makabati o kon makahangop. Gani natuman sa ila ining tagna ni Isaías, magapamati lang kamo nga pamati, pero hindi kamo makahangop. Magatulok lang kamo nga tulok, pero hindi kamo makakita. Kay ini nga mga tao matigasing ulo, gintakpan nila ang ilang mga dulunggan, naginpiyong nila ang ilang mga mata. Kay kung hindi nila pagimuon ini, basi makakita ang ilang mga mata, makabati ang ilang mga dulunggan, makahangop ang ilang mga panghuna-huna, kag magaliso sila sa akon siling sang Dios, kag magaayo sa ila. Kamu inyo bulahan gid, kayang inyong mga mata makakita, kag ang inyong mga dulunggan makabati. Dumduman ninyo ini, madamo nga mga propeta kag mga tao sang Dios ang naghandom sa pagtanaw sang inyo nakita, pero hindi sila makakita. Kag buyag magpamati sa inyo ginapamatian, pero wala sila iya makabati. Gani pamatiin ninyo kag tun-i, kung ano ang kahulugan sang palaanggiran na hanungod sang manugsabog. Ang mga nagapamati sang mensahe na hanungod sa ginharian, pero wala makahangop kaangay sila sang binhi nga nagtupa sa alagyan. Nagaabot ang yawa, kag nagaagaw sang ginsabog sa ila tagipusoon. Ang binhi nga nagtupa sa batuhon nga duta, hamo ang mga nagapamati kag nagabaton sining malipayon sang pulong. Pero wala ini nagatudok kag nagatugay sa ila. Gani, kung magabot ang kapipitan o kung pagingabot tungod sang mensahe, nagabiya sila gilayon. Ang binhi nga nagtupa sa mga talungon, hamo ang nagapamati sang mensahe. Pero ang mga palaligban, sang pangabuhi, kag ang pagigugma, sang manggad nagalumos sang mensahe, kag wala ini nagapamunga. Ang binhi nga nagtupa sa maayo nga duta, hamo ang mga nagapamati sang mensahe, kag nakahangop sini. Nagapatuba sila sing 100 kapilo, ang iban 60 kapilo, kag ang iban 30 kapilo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Mga kauturan ko kay Kristo, ang aton Ebanghelyo subong nga ika-15 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, nagasaysay na hanungod sa parable. Parable of the sower. Sayings on the mystery of the kingdom of God and the allegory of the seeds. Ayhan, kita nakapabangkot man sa aton kaugalingon. Nga ang Ginoo nagagamit sang parable o kon palaanggiran. Hinatungod kay sa iya panahon, mas mahapos ipaathag ang mensahe nga luyag niya ipalabot kung siya angot sini sa pang-adlaw-adlaw nga pangabuhi sang mga tawo. Tungod kay misteryoso kaayo ang mga pulong sang Dios, naga-adjust siya suno sa masarangan nga mahangpan sang mga tawo sa iya panahon. That's why, besan ano niya kawali sa mayong balita, kung ang mga tao nagalutaw-lutaw lamang, wala sila sing may mahangpan. Hindi nila mahimo
sa konkreto nga buhat ang luyag ipalabot sang buhi nga pulong. Mga kauturan ko kay Kristo, on the parable of the sower, we associate the sower with Jesus. Si Jesus, hamugid ang manugsabog sang binhi, nga nagakalatupa sa nagkalain-lain nga sahi sang duta. Mayara nga natupa sa dalan, kay ugaling, wala nakapamuhi, inang binhi, gintuka, sang pispis, kag wala na nagtubo pa. Mayara man nga nagtupa sa hapaw lamang nga lupa. Ang iban sa lupa nga may talungon. Kag mayara man nga nagtupa sa bugana o kon maayo nga duta. Mga utod ang manugsabog, wala gid nagakadulaan sing paglaom sa mga binhi nga iya kinasabog. Yara ang ginatawag naton nga pagpailog, pagpasensya. Yara ang perseverance. Kag ining manugsabog, ginabantayan gid niya ang binhi agud ini magtubo sing maayo. Kag kun magtubo sing maayo ang binhi, may bugana nga patubas. So ining mga lupa kun aton i-apply sa aton pangadlaw-adlaw nga kabuhi kag sa konteksto sang aton kaangtanan sa Dios, nagatumod gid nahanungod sa aton kaugalingon. Di kanami kuno si sao naton aton kaugalingon, ano kita nga sahi sang duta. Kamo bala ang hapaw? Kamo bala ang nagtubo na pero nalaya pa? Kamo bala ang nagtubo kinsagod ninyo sing maayo? Kaginhalungan gani na munga sing bugana. Ano kamo nga sahi sang duta? Paano naton ginabaton kaginatugutan nga magtubo ang pulong sang Dios sa aton tagsa kakabuhi? Nangin kausa bala ini hagod kita makapangabuhi nga mabinungahon. Nagbulig bala ini sa aton hagod nga mas mahangpan pagid ang aton relasyon sa mahal nga Dios. Paano naton ginabaton ining pulong sang Ginoo? Tudok bala sa tagipusoon o kung naglapos lang sa piyak nga dulunggan? Si Jesus permigid nagapahanumdom o kung nagagiya sa aton pagi sa iya pulong nga ginapantala sa simbahan o kung sa kapilya. That's why the Eucharist is divided into two parts. We have the liturgy of the Word and the liturgy of the Eucharist. So Jesus is also present par excellence sa iya pulong. Hindi lang ni mga letra nga ginabasa, hindi lang mga tinaga nga aton mabatian, but it is truly Jesus communicating to us. Gani siling sang Ginoo sa aton gospel, bulahan kita kay makabati kita sang iya pulong. Kaya mga propeta nga nauna sa iya panahon, wala gid makabati sang pulong nga direkta halin sa iya. Bulahan kita kay makita naton ang Dios paagi sa pulong nga nagapanghikot sa aton kabuhi. Di ba? Every time we listen and we understand the Word of God, kag kung nagapanalupsop gid sa kaibuturan sa aton tagipusoon, ginabag-o kita. Ginatandog kita. Agud nga makapangabuhi kita suno sa kabubuton sang mahal nga Dios. Di kada Domingo, kita nga mga Katoliko Kristiyanos, nagatipon kita sa pagsimba sa Dios kag sa pagpamati sang iya pulong. Di ang aton bala adlaw-adlaw nga pagsimba or ang aton regular nga pagsimba kun Domingo nagahimo sa aton nga mangin maayo nga tawo. Now if we are a devout Catholic, or if you are a devout Catholic, if we are devout Catholics, ang aton bala kabuhi nangin sulundan nga maayo sa aton mga kauturan.
Kung nagay kita simba, pero wala man kita ginabag-o sa aton ginasimba, then something is wrong with us. With our reception, with our listening to the Word of God. On how we accept God's invitation in our life. Tandaan natin mga utod, ang mensahe wala lamang nagapabilin sa pamusod sining kapilya. Ang mensahe sang Dios nagapadayon pagkatapos sang santos nga misa. Amo na gani nga sa meeting sang mga church leaders, head of organizations, nagpamangkot ang pari. Siling sang pari sa ila, para sa inyo, ano gid bala ang pinakaimportante nga bahin sang simbahan? May nagsabat, Father, o ikaw, head of CWL, ano ang pinakaimportante? Siling niya, Father, ang altar. Ay nga aman, kay tungod sa altar, ginasaulog ang balaan nga sakripisyo. Okay, sila isang pare. Sino pagit? Nabayaw ng isa. Father, ang suga. Nga suga ako. Father, kung ra suga, di ta makita tsura mo no? Okay. Importante manina. Ano pagit? Father, sige ikaw. Ano? Ang electric pan. Electric pan? Nga amanaw. Kaya kung wala electric pan, Father, katurubod amon balhas. Okay, importante man. Ano pagit? Father, ang sound system. Di kung wala sound system, Father, di kami kabati sa likod. Ngayon, importante man ina nga bayan sa simbahan. Okay. Sang ulihi, sila isang pare, sala inyong sabat. Sala mo ito, Father. Importante man to. Nabayaw. Pagidang isa, siling niya, habalaan ko na, Father, ang importante, ang tigpaw. Kung wala tigpaw, wala kolekta. Importante man pero hindi amo na ang sabat. Sang uli, nakita sang pari ang akulito, mga muni-hike nila na. Siling sang pari, ikaw tahan kabaya-bayaw kagid, ano imo sabat? Siling niya, Father, ang pinaka-importante nga bahin sang simbahan, ang pertahan. Nga pertahan now. Kasi siling niya, Father, kung may pertahan, dira nagasugod ang aton misyon. Mayo pa ang bata, no? So, meaning to say, haluyagi palabot sa aton ang pertahan. Okay, after sang misa, ipadala kita for a particular mission at home. Paano naton panaksihan ang pulong sa maayo naton nga panimuot sa aton isig katawo. Sa imo family members, sa imo co-workers, sa imo brothers and sisters, sa tanan, no? Sa imo tupad balay. Na binigyan ang imo tupad balay ng ipermi mo lang na kontra. No? Ang tupad balay nga nagamarites sa imo. Nabatian ko ang pulong sang Dios. Patawaron ko sa kagpangamuyuan. Di ba galain mo disposisyon? Kung wala ka kasimba, kaglaw ay na imo batasan, hindi kagid mapuslan. No? Kung nagasimba ka, bisan law ay mo batasan, tandugon ka sang pulong sang Dios, and there is transformation on your part. Mga kauturan ko kay Kristo, we are being invited by the Lord that we must not only hear the Word of God, we must know it by heart. We must understand it and much more, live it. Mangin maayo unta kita nga duta, agon makapamunga kita sing madamo, kag madangat naton ang ginharian sang langit. Permigid gina agda sa aton sa mga kaparian that as Catholics, we need to be familiar of the Word of God. Isinubi diri sa aton na nagabasa sang Biblia adlaw-adlaw. Ay wala gid zero. Sino diri ang talagsalang bayaw kamot? Mera na kita 4. Sino ang kung magmasakit lang? 0, okay. Ang iban, exempted.
So, paano mo balaan? Anong kinalain sang Biblia sang Protestante sa Katoliko? Ha? Ano? Ano kuno paano mo balaan? Oh. Ang Protestante, ngila Biblia kuno baho ilok. Kaya ginasipit pirmi. Ang aton, baho yabok. Ngaman, why nyo nabukad? Na-display nyo lang sa inyo balay. Oh, tanawan nyo yung Biblia. Nami nga po niya tsura, indikasyon, nga wala kaagi basa. Amo kita nga mga Katoliko. Dapat, tingwaan tagid nga maka-familiarize kita sa pulong sang Diyos. Kaya ang pulong, very powerful, that can move us to become faithful followers of Christ. Mga utod, importante sa aton kabuhi ang pulong sang Diyos. We take time to read, to reflect, and understand the Word of God. Si St. Jerome anay nagsiling, the ignorance of Scriptures is ignorance of Christ. Makilala lamang naton ang Diyos nga aton ginatuuhan kung pamilyar kita sa iya pulong. Kaya ang pulong, kamatuoran, nga ginpahayag niya sa iya mga instrumento. Ang kamatuoran, nga padayon, nga nagapabakod sang aton pagtuo sa iya. Mga kauturan ko kay Kristo, magpasalamat kita kay nag-abot sa aton ining malahalon nga regalo ang iya pulong. Kaya may kagayunan kita nga mapatyagan nga adlaw-adlaw kaupod naton ang Ginoo. Adlaw-adlaw hindi malayo si Jesus sa aton. Di ba kinatawag naton siya the Emmanuel. Ano po si ganun sang Emmanuel? The God with us. Siya amo ang aton inspirasyon. Agod mangin maayo kita nga mga binhi nga nagapamunga sing bugana kag sa aton pagbaton sa madamo nga blessing sa sa mahal nga Dios. We become also blessings to others. Kabay pa nga mangin responsive kita sa iya pang agda. Hindi naton pag-take for granted lamang ang pulong sang Dios. Hindi naton masiling naton pabayan ang pulong sang Dios. Hindi naton kabigon nga daw ordinaryo lang ang pulong sang Dios. Bulahan kita kaysa subong nga panahon kita ginatuytuyan sining mga pulong agud malapot naton ang kinharian sang langit. Mga utod, magpamati kita permi sa pangagda sang Ginoo. And one way nga mapatigayon ina, wala sang liwan kung kita nagabasa permi sang iya pulong. Kay paagi sini, makaproduce kita sang bunga, not only 30-fold, 60, but 100-fold. Kabay pa. Magtindog kita, ipahayag nato ang aton pagtuo sa mahal nga Dios. Nagato ako sa Dios sa may Sang tanan. Magbubuhat sang langit kay sang duta. Gato kay sa Kristo anak kabugtong nga aton Ginoo. Nagin panamkon sa ilang sang Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Berhen. sakit sa sugo Sugo ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na patay kay Ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sikatlo kadlaw na panahon siya nagalin sa mga minatay. Kumayag sa mga langit galingkod sa tuos sang Dios nga Amay, magagawom sang tanan. Gikan dito makita siya luwas makukum sang mabuhi sa mga minatay. Igato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa katawaran sa mga sala, sa pagbanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita, agod magigugma, hindi lamang sa pulong, kundi sa buhat. Agod makapamunga kita sing madamo para sa Dios. Sa dako nga pagsalig, aton nga isabat, dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Gang mon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa, nga ang nagaalagad sa simbahan, maghimudos sa pagsabog sang pulong sa Dios, kag sa pagpanaksi sa sini. Agod nga ang pulong makapamunga sa kasing-kasing sang mga tao, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo.
Kabay pa, nga ang pagtuluohan kay Kristo, padayon nga magtubo kang magpatubas sing madamo, pagkatapos sang 5 kagatos katuig, naging pahayag sa amon pungsod. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa, nga magdangup kami sa pulong sang Dios, nga nagapadabdab sang amon balatyagon, kag nagapaathag sang mga sakramento, nga amon ginabaton. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa, nga bugayan kami sang Ginoo, sing madamo nga patubas sang duta kag sang dagat, ipaiway sa mga balatian kag desgrasya, kag kabay nga magbunga sang kabuganaan, ang tananamon nga pagpangabudlay. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa, nga bendisyonan sang Dios, ang mga tawo nga maalwan sa amon, kag kabay, nga kami man magbalos sing kaayo kag kaalwan sa mga nagakinahanglan. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kag sa hipos, aton mani pangamuyo ang aton intensyones, ang aton katilingban, kag sa aton man nga barangay. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Dios nga amon amay, iwagi ang amon huna-huna kag tagipusoon. Pagi sa amon pagigugma kag pagalagad, kabay nga mapamatud-an namon nga kami imo mga anak. Kinapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, dagod ang akon kag ang inyo sakripisyo. Mahamutan unta sang Dios amay makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayawan kami sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga simbahan. O Dios nga mo na may tamda ang mga dulot sang imo simbahan, nga nagapangamuyo kag nagapakiluoy. Itugot nga amon ini pakigambitan, agud nga magdugang ang amon pagkasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid. Igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo.
O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi sa pagkatao sang imo anak, ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya mga pag-antos, ginpanas niya sa amon ang mga sala. Sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo o Amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan, padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga angheles kag sa mga santos, nagaamba kami sing walay untat, sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padalangin mo Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa ngamon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga yagin baton sing kinabubuton. Iyagin kuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kagiyay ni ginpanagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini. Kay ini mo nga akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kagiyay ni ginpalibot sa iya magintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay nimong kalis sang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Gani o Amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo, magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imong simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo kag sa tanan nga kaparian. Dumduma mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan,
Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri nagatambong, agud mambit namo ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen ni Loisang Dios, upod kay San Jose nga yabana upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya, ginahatag sa imo o Dios amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang aton manluluwas. Mga muyo kita sa dako nga pagsalig suno sa iya gintudlo sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo, nga amon man luluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles. Ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda nga amon mga sala, kuning pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag pagiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Magatagay kamo sang pagidait. Peace be with you.
Mga utod yari si Kristo, ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, latakos nga magsulod ka sa konpulian. Apang imit lang lamang sa kapulong, kaya mag-aayong akon kalag kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Akon indikit matigayon magkarit ka Jesus sa gihapon di pagitugot nga sa imo mahulan manuluwas sang akon kalag. Mga muyo kita. O Ginoo itugot nga ang amon pagbaton sing masunson sining sakramento magdugang sa amon sang bunga sang kaluwasan. Kinapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Aton pasalamatan sa liwat ng aton nga sponsor, Miss Kune sa Kamangunan and family. And also sa aton nga celebrante
Father Reynard Tubit. Pads, thank you so much. Thank you. Ang Ginoo yara sa inyo. Yara man sa Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Maglakat kita sa pagigugma kag pagidait ang aton misa tapos na. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa inyo tanan. Magayong gabi man po.